again! Welcome to my channel. So, subong maluto kita sang fried chicken ala KFC. Bo ala KFC, joke lang. Crispy fried chicken. So, ging-brine ko ni siya guys overnight. Kay frozen na nga ton nga tay. So, sa brining, ging butangan ko siya toyo, asin, paminta, kag tubig lang. And then, ging butang ko lang siya overnight sa may chiller. And sang pagpuli ko pagka next day luto ko na siya. So ang crispy fry nga gingamit ko is spicy kag tunga lang siya guys ang packet. Kag nagbutang ako sang cornstarch. So ang cornstarch gid makabulig sang pagka crispy. Then ging mix ko lang siya actually insakto lang siya sa 1 kilo nga tay nga ging bakal ko. So, after ko ginpatulo ang tay, ginbutangan ko siya sang isa ka itlog para magkapit or para magdukot gid ang iya nga seasoning kag mag-crispy gid siya karon. So, ging-coat ko lang siya. Medyo kiming pa kay basa ang akong kamot, pero sang hulihi gingamitan ko na lang sa tinidor kag kutsara para do hindi messy. So, ging-coat ko lang siya tanan kag ging set aside. Tapos nagpainit na ko sang mantika kag nag-start na ko prito. So, medium to high. Hindi, actually medium lang gid gani ang gingamit ko nga heat kay para nga maluto gid ang sulod sang chicken kag hindi siya hilaw. So baliskad-baliskadon lang siya kag once nga medyo golden brown na siya, pwede na siya natin kuhaon sa mantika kag patuluon gamay kay i-double fry siya natin karon para mag-crispy. Okay. So, prito ko lang siya, and this time supposed to be high heat na siya. Galing kay medyo may nag-insert sa aton kusina. So, gapangupahan man ta guys. Gaarkilalan ta. So, hindi ka pwede ka-complain. And then, after sina double fry lang kag ari na ang ating fried chicken crispy gid.